Sa number 3, Negros Occidental, napaidalom sa state of calamity bangod sa RSSI. Negros Oriental, maga-declare man sa state of calamity. Ang sangguniang panalawigan sa Negros Occidental ang nagpaidalom sa probinsya sa state of calamity sining adlaw June 30 bangod sa outbreak kagsang padayon nga pagpangatake sang RSSI o kunang red striped soft scale insect sa mga katubuhan. Ilagin approve ang Resolution number 5 sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council magin-submit ni Governor Eugenio Jose Lacson. Samtang probinsya sa Negros Oriental ang ginapaabot man maga-declare sa state of calamity bangod man sang RSSI infestation. Ginsili ni Governor Chaco Sagarbariya nga ginapaabot ang pag-declare sang state of calamity sa Bay City kag Mabinay bangod sang pagpangatake sang peste nga RSSI. Sa June 26 nga dato sang Sugar Regulatory Administration, may 48,901.43 hectares ang katubuhan ang Negros Oriental. 15,367 hectares diri ang apektado o kun 31.42%. 1,571.33 hectares ang na-validate na. Sunod kay Sagarbariya, ang Bay City ginapaabot magpaidalom sa state of calamity sa Miyerkules kag ang Mabinay naman sa Lunes. Ang pagdeklara sa duha ka mga LGUs ng state of calamity sunod sa gobernador sarang mangina basehan sa probinsya nga mag-declare man sa state of calamity. Isa ka executive order ang iya nga ipagwa. Sunod kay Sagarbariya, ilaman ginalauman ng Bayawan City kag Tanhay City nga mag-declare man sa state of calamity. Magatukod man sa task force ang Negros Oriental nga magatutok sa RSSI. May 15 million pesos nga igapain nga pondo ang Negros Oriental para sa RSSI. The province, as was said, Mr. Adrian, George Asmodireque, you will be part of this. He said all we need will be 2 LGUs to declare. So, okay na 2 no? It's enough for the province to do a declaration of state of calamity. And we will proceed as planned as this step-by-step move on how we can control the infestation at the same time, hopefully, eliminate it, that is the target, and if they could minimize it to the max.